Sa number 5, delivery vehicles kag karabaw nagbulungguanay, isa patay kag duha pilason. Ginlikawan sang driver sang LBC delivery van ang nagtabok nga karabaw sa National Highway malapit sa Cadiz District Hospital, Barangay Daga sa siyudad sang Cadiz, Negros Occidental, mga pasado las 4 kaina Miyerkules sang kaagahon. Apang sa iya paglikaw, may nagapadulong nga delivery truck sang soft drinks na bungguan sang delivery van ang delivery truck kag natumba ini. Nagresulta ang insidente sa kamatayon sang pahinante sang courier company. Pilason man ang tagsa ka driver sa duha ka mga salakyan kag sila ang gindala sang Cadiz DRRM sa ospital. Sunod kay Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Cadiz PNP, yara pa sa ospital ang driver sa delivery van, apang outpatient naman ang driver sa delivery truck kag siyang temporaryo nga gindala sa police station. Padulong sa Bacolod ang salakyan sa courier service, samtang nagapakato sa Cadiz ang delivery truck sang soft drinks. Sunod kay Batus-Batusan, posible nga nakabuhi ang karbaw sang iniya ang nagtapok sa dalan bangod wala man sang tawo nga upod ang sapat sang nagluntad ang insidente.